Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Enero 4 tuig 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Malapit 87% sa mga barangay sa Region 6 drug cleared na. Reklamo sa nagpalupok nga pulis na areglo na. Sa balita national, anti-flu pill sa Pilipinas, bastante sunod sa DOH. Peak sa kaso sa COVID-19 posible sa katapusan sang Enero. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pagtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang maring nabigo.
Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 11 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. 86.71% na sa mga barangay sa Western Visayas ang gindeklarar nga drug cleared barangay sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6. Suno kay Graziel Tanalion, spokesperson sang PDEA 6. Sa records sang Regional Oversight Committee, 3,530 na ka mga barangay ang nakapasar sa deliberasyon kay gindeklarar nga drug cleared sa Western Visayas. Sa probinsya sang Aklan, 100% na o 327 ka mga barangay ang nadeklarar nga drug cleared barangay. Samtang 586 naman sa probinsya sang Antique, 1,673 sa probinsya sang Iloilo, 94 naman sa probinsya sang Gibaras ang gindeklarar nga drug cleared barangay. 421 ka mga barangay sa bayan sang probinsya sang Capiza nga gindeklarar drug cleared barangay. 310 sa probinsya sang Negros Occidental, 88 sa may syudad sang Iloilo kag 13 naman sa syudad sang Bacolod. Sa iban nga balita lokal, nakigareglo na ang pamilya ng Daya Alex Huxon nga una nagreklamo sa Police Station 7 bato kay Patrolman Jeric Panganiban matapos ginaligar nagpalupok sang armas luthang kainas ang kagahon sa Barangay Alihis. Suno kay Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla, nagbalik kainas ang aga si Huxon sa istasyon kag nagpalayag nga hindi na magpasaka sang kaso nga grave threat. Apang suno kay Bonilla, magpatigayon sang motu proprio investigation ang Regional Internal Affairs Service kag magapangatubang sang administrative case. Palayag ni Bonilla, ginpaidalom na sa paraffin test si Panganiban kag ginpadala naman sa crime laboratory sa Nokpo ang iya armas. Samtang padayon ng investigasyon, balik man sa duty si Panganiban sa Police Station 9 matapos ang 18 oras nga reglementary period sa Police Station 7. Giniragwa ni Police Station 9 Commander Police Major Junji Libang, isa ka mabot nga pulis si Patrolman Jeric Panganiban nga ginreklamo sa isa ka sibilyan nga nagpalupok sang almas luthang kinasang kagahon sa area sang Barangay Alihis. Suno kay Liba, iya ginisora si Panganiban kag ginpahayag sini nga nabari ang iya motorsiklo, rason nga nagpa-rescue kag nag-inom-inom sang makahulubog nga ilimnon. Dugang pa sini nga matapos nga nag-inom-inom kag naglabay sa dalan Alihis, ginaligar ni Panganiban nga may nag-overtake nga wigo nga salakyan sa kayang tag-direct na mo nga si Alex Huxon kag iya pamilya kag ginaligar ni Panganiban nga may nagasinggitan rason nga ila ginsunod bangod iya paminsan nga nagapangayo ini sang bulig. Suno kay Liba, ginpahayag ni Panganiban nga nagadasig ang dalagan sa salakyan kag nagapundo sa tubangan sang simbahan sa Alihis. Rason nga nanaog sa motorsiklo sang nagapailapit na si Panganiban sa salakyan. Liwat nga naglakat sa salakyan rason nga nagbunot ini sang service firearms ag aksidente nga napalupok sang armas pagsakay sini sa motorsiklo. Sa dugang pa nga balita lokal, ginalantaw nga sa tunga-tunga sa bulan sang Enero, makaumpisa na ang task force sa basura sa monitoring kag enforcement sa mga persona nga nagahaboy sa basura sa bisan diin lamang. Suno kay Wilfredo Giolingo, ang task force head, sa karon padayon pa nga tukod ang team nga iya pamunuan nga may 30 tubtob 40 ka mga miyembro. Duga pa ni Giolingo, ila i-monitor ang oras sang posible illegal dumping sa basura sa posible kaagahon, aga ukon kagabihon. Pagabasihan sang task force sa pagpatuman sini ang Republic Act 9003
nga ang mga lapas ang pwede papanaugan sa penalidad nga 500 pesos o kun 8 ka oras nga community service. Patag pa ni Linggo nga sa tion nga mayara sang reklamo dapat ini nga aktuhan kag ini na pagpalawigon pa tubtub duha ka adlaw. Sa dugang pang balita lokal, anong mga hospital sa gobyerno probensyal ang nahalitan man sang bagyong Odette. Sa report naging presentar ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa Sakanda, ang Merceditas sa J. Montilla District Hospital sa may siyudad sang Sipalaya amo ang may major structural damage. Nahalitan man ang Governor Valeriano District Hospital sa may Himamaylan, Darisita El Holandone Provincial Hospital sa may Silay, Operation Room sang Valladolid District Hospital, Kaginuban District Hospital. Suno kay Diaz na puno sang lutak bangod sa baha ang sulod kag palibot naman sang Lorenzo D. Zayco District Hospital sa may Kabangkalan apang natinuan na sang Bureau of Fire Protection. Wala man makaluwas sa bagyo ang atop sa grandstand sang Paglam Sports Complex sa may Dalan Hernaez sa may siyudad sa Bacolod nga subong ginadumalahan na sang gobyerno probensyal. Suno kay Diaz ginaprepara na ang program of works kag pondo sa pagkayo sang sini nga mga struktura. Sipalay has suffered major structural damage. Ginapakadtuan nato sa GSIS for ang ilang adjuster makadto so that the appraisal can be made and that repairs can be done at the soonest time possible by government sa GSIS insurance. Ang tingog ni Provincial Administrator Diaz. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot sa 769,746 ka mga Negrosanon ang fully vaccinated na sa COVID-19. Sa vaccination performance, gagin presentar ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II na petsahan Desyembre 18 tuig 2021, ini ang 42.17% sa target population nga 1,825,310. May 1,111,083 o kung 60.87% sa target population ang nabakunahan na sang at least one dose ng COVID-19 vaccine. Sa karon, may 614,287 pa nga dapat bakunahan antes marabot ang ginatarget nga herd immunity. Ang mga local government units naman nga may masobra na sa 70% sang target, amo ang La Carlota nga may 112.3%, Banwa sang Morsha nga may 97.78%, syudad sang Sagay nga may 76.18%, syudad sang Talisay nga may 75.82%, Cadiz nga may 75.73%, syudad sang Victorias nga may 75.44%, Banwa sang Ibi Magalona nga may 75.29%, kag Banwa sang Purpandan nga may 73.43%. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time na 6:18 masami kabilang malipaton. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo pa ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala ng traffic to or traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa ilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpangita. Mga nagapangita sang effective nga food supplement, D3 Biofood Supplement sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 28 kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Gin pa siguro sang DOH nga bastante ang supply sa mga anti-flu pills tuway sa nagwa nga report nga mayara sang kakulangan na. Nagkonsulta ng ahensya sa dalago ang mga drugstore kag local manufacturers and suppliers sa gudibaloon ang estado sa supply sang paracetamol kag iban pa nga bulong para sa sakit sang ulo. Ginako sang DOH nga nagsaka ang demanda sa nasambit nga mga bulong apang ginpahayag nga hindi kinahanglan nga magkaalarma ang publiko bangod wala man sang kakulangan na. Nagapalarma ang DOH sa publiko nga hindi pagtaguon ang nasambit nga mga bulong kag hindi magpanic buying bangod padayon ng ilang pagpakigangot sa iban nga hensya kang isang DTI kag FDA agud masiguro ang kinahanglanon nga health products bilang kabahin sang COVID-19 response. Ginalantaw sa Department of Health nga ang kadamon sa kaso sa COVID-19 nga liwat karon nagsa
pagsaka kag ginapatihan nga tungod man sa Omicron variant ang may posibilidad nga malabot ang peak sa katapusan sa Enero. Suno kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, inigin base man sa initial projections sa ahensya sa current trend sa kada adlaw nga kaso. May posibilidad man suno kay Vergere nga ang kadamuon sang kaso kung makalabot sa peak ang mas mataas sa peak sa kaso sa Delta variant nga na-record man nagligad nga tuig. Sa iban nga balita national, ginapaktuhan sa karon sa isa ka grupo sa COMELEC ang petisyon nga i-postpone ang Mayo 9 tuig 2022 nga eleksyon sa kabalaka nga makarisgo inis na kabuhi sa mga botante subong nga mayara sang COVID-19 pandemic. Ang Coalition for Life and Democracy nga nag-file sang urgent motion nga tuyo nga magtalana sang hearing kag manifestation may kang tanan sa Desyembre 10 tuig 2021 nga petisyon nga gin-file sa COMELEC nga nagapangabay nga ipaiso ang eleksyon halin sa 2022 pakato sa Mayo 9 tuig 2025. Isa pa sa ginakabalakasang grupo ang kahadlok sang tawo nga magkato sa polling precinct para magbotara bago nagapabilin sa gihapon ang presensya sang virus. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:30. Wala pa ginapadumdum ni Presidential Aspirant kag Manila Mayor Esco Moreno ang pagbalik sa iyaga listening tour kasunod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa National Capital Region. Suno kay Moreno, standard bearer sa Aksyon Demokratiko, mas luyag sini nga magtutok sa pandemic response sa Manila, ilabi na sa pamahog karon sa Omicron variant. Dugang pa ni Moreno, prioridad man sini ang pagpaayos sa mga nakaangkon sa COVID-19 kag luyag niya nga ang Manila ang may mga pasilidad kag mga doktor. Nagpasiguro naman si Moreno sa publiko nga ang LGU sa Manila ang nagatutok para malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Para sa alkalde, kinahanglan sa mga opisyal ang madasig nga pag-akto kasunod nga madamo sang tawo, lakip na ang mga doktor, nurses kag medical frontliners ay nagakatapikan o kon liwat nga na-infect sang virus. Sa Manila, kapin 12 ka mga quarantine facilities ang gin-activate para makontrol ang paglaptas ng virus. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 6:31 inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Enero 4 tuig 2022. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Tag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.